news centers ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna ang Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental nagka-record sang panibago nga kaso sang COVID-19 gikan sa repatriated OFW. Isa ang patay, duhang luwas sa katalagman matapos makuryente sa punong. Sa balita nasyonal, kaso sang COVID-19 sa Pilipinas malapit na sa 23,000. Ginaduso nga anti-terrorism bill, pirma na lang ni Presidente Duterte ang kinahanglan agud manginlagi. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Hunyo 10, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal,
Nagpositibo sa COVID-19 ay isa ka 31 anyos nga lalaki nga taga siyudad sa Cadiz kag isa sa mga repatriated overseas Filipino workers o kon OFWs. Sa COVID-19 case bulletin na number 75 ng ipagwas ang Department of Health sa Western Visayas tubtob sa kahapon nga adlaw Hunyo 9, magluwas sa taga siyudad sa Cadiz, mayara sa isa man ka 48 anyos nga taga Kalibo Aklan nga nagpositibo man sa masakit kag karon ka home quarantine. Nagdangat na sa 127 ang kamilugan nga kumpirmado nga kaso, sa din 28 diri ang aktibo nga kaso, 88 ang naka-recover kag 11 ang napatay. Sa 583 ka laboratory results, magluwas sa duwa nga nagpositibo, wala na sang repeat test, samtang 580 naman ang negatibo kag isa ang repeat test. Isa ang patay, duha ang nakaluwas matapos na kuryente sa punong sa Purok Mapainubuson, Barangay Luna, Siyudad San Cadiz, malas 8 sa aga, Hunyo 9. Ang napatay ang ginkilala kay Rolando Flores, 34 anyos, kag pumuluyo sa Sitio Amparo, Barangay Mabini, Siyudad San Escalante. Ang duha nga nakaluwas kay gindala sa Cadiz City Emergency Clinic. Ang ginkilala naman nga Sanday Richard Hosayan, 35 anyos, kag Juanito Rojo, 45 anyos. Sa pagpangusisa sa aksyon radyo sa duha ka mga nakasalbar, ginpahayag nga ginauyatan ni Flores ang tukon-tukon nga kawayan nga among ila ginausar sa pag-abri kag pagsira sa trampahan kon magpasulod sa tubig sa punong apang nasagaid ini sa kable sang kuryente halin sa poste sang Noneco nga natumba. Dugang pa, ginbuligan pa ni Flores ng Dayosayan kag Rojo apang sila ang nakuryente man kag nalipong tungod basa ang ilang lawas. Palayag pa ni Rojo nga makapila na nila kabeses ginpalabot sa Noneco ang mga isyu sang natumba nga poste nga nagatunton malapit sa punong. Sa karon wala pa sang komento ang Noneco angot sa amo nga panghitabo. May persons of interest na ang Bacolod City Police Office sa pag-ambush kay Police Staff Sergeant Miguel Perez atong Domingo sang aga dala sa may dalan padulong sa Camelot Village 1, Barangay Estefania, diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay BCPO spokesperson Police Major Ariel Pico, duha tubtub tatlo ka tawo karon ang ila ginamonitor nga may kilabtanan sa ambush. Hindi pa mapalayag ni Pico kung sa diin naangot ang motibo ang mga ini, apang tanan nga anggulo ang ila ginausisa. Ginako man ni Pico nga wala sang saksi bangod malayo ang pamalay, kag wala man sang closed-circuit television o kung CCTV nga makabulig sa ila investigasyon. Sa nibuluan, nagapauli na si Perez, sang ginparakan sang lutang iya sa lakyan, apang tibuanas nga abaga lang ang naigo, kag nakagwa nga gilayo na kapalagyo kagron, padayon nga gidabulong sa ospital. Ginapatutukan ni Negros Occidental Police Provincial Office Conopo Officer in Charge Police Colonel Romy Palge ang pag-ambush kay Police Staff Sergeant Miguel Perez. Sulo kay Palge, iya ginbisitahan sa hospital si Perez kag ginistorya angot sa pag-ambush nga natabo. Tungod sini, ginapahalong ni Palge ang kapulisan sini sa tanan nga tinion. Naibaluan mga 3 pa lamang kadlaw nga nagpungko bilang officer in charge si Palge sa Nokpo sang natabo nga gin-ambush si Perez. Si Perez ang na-assign sa legal service sang Nokpo. Tingwa naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Officer in Charge sa Police Colonel Romy Palge nga mapaluntad ang kadawhayan sa probinsya. Sunod kay Palge, tutukan niya sa karon ang inatubang krisis sa kalibutan ng coronavirus disease o ng COVID-19. Prioridad sa direktor ang amat-amat na pagtapna sa illegal nga droga, pagtutok sa insurgency, problema sa duta kag mga kriminalidad. Ginkalipay man sining nga maayo ang kahimtangan sa mga police stations matapos niya pagbisita sa Terikdan nga adlaw. Samtang ginpasalamatan ni Palge ang mainit na pagbaton sa iya sang Negrosanon, ilabi na si Governor Eugenio Silacson sang mga alkalde kay iban pa nga mga local officials. Si Palge amo ang nagbulos kay Police Colonel Romeo Baleros nga nagretiro na sa Hunyo 6 kadungan siya ka-56 nga kaadlawan. Sa dugang nga balita lokal, naglambot naman sa 389 ka mga motorista na nadakpan sang Highway Patrol Group umpisa Abril 8 tubtob Hunyo 8 nga naglapas sa Republic Act 4136 kag PD 96. Suno kay HPG Head Captain Robelito Mariano, ila ginatagaan sang Temporary Operators Permit Ticket ang mga motorista nga naga-illegal park, wala naga-seatbelt, wala sang rehistro, wala nakadala sang ORCR, kag iban pa nga traffic violations. Sa piyak nga bagin, ginpayag man ni Mariano nga naging kabagin man sila sa repatriation program sang gobyerno. Suno kay Mariano, sila ang nag-assist kag nag-escort sa mga repatriates
padulong sa quarantine facility sa EB Magalona kag Mambucal Resort kung sa diin 123 atong Abril ang nag-abot, 333 sang Mayo kag 243 ini nga bulan sa Hunyo. Nagapangabay naman si Mariano sa mga motorista nga sa piyak nagapadayon ng away kontra COVID-19 tumanon sa gihapon ang mga layi. Ginahulat na lang sa Police Station 9 ang commitment order sa korte agud ma-remit sa Bureau of Jail Management and Penology ang magpakaisa nga nagpatay sa iya sining abyan. Ginapasalamatan ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang hepe sa Police Station 9 sa ang mapumuluyo nga naghatag impormasyon sa marasing pag-aresto sa mga suspetsado. Nagapabilin sa custodial facilities sa Police Station 9 ang magpakaisa nga Sanday Edmar kag John Mark Duaquino. Samtang in-turnover naman ang 17 anyos sa Social Development Center kung SDC. Sunod kay Pastrana, ginpulihan buno sa magpakaisa nga Duaquino kag sang 17 anyos si Jacob Asong ang resulta sang iya kamatayon. Patay na asang maabdan sang kapulisan si Asong sa balay nga iya ginarkilahan sa Purok Urban, Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod. Ginakabig ni Pastrana nga close case na ang kaso. Sunod kay Pastrana, kung hindi babae, droga ang ginahalinan o kung rason sa kamo nga insidente. Ginpasaka naman kahapon sang aga ang kaso batok sa duha ka mga suspect na nagpatay kay Evelyn Tamayo, 50 anyos, nga manugbaligya sa Tiangge sa Hacienda Vista 1, Barangay Matabang, siyudad sang Talisay. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, ang hepe sang Talisay PNP, kaso nga murder ang ginpasaka sa mga suspect na sanday Jason Abella kag Robert Calido. Dugang pa ni Jimeno ang mga suspect ang nadakpan sa ginpatigan nga hot pursuit operation. Sa madalom nga pag-imbestigar sang kapulisan, nagwa nga naakig ang mga suspect bangod wala ginbaligyaan sang ilimnon sang biktima. Sanday Abella kag Calido ang lunsay mga hubog sa ginhimo ang krimen. Dakop naman ang 4 ka manlalaki sa bypass operation kay isa sa ilan nakuhaan pa sang armas lutang sa San Juan Bonifacio, Barangay 5, siyudad sang San Carlos. Ang mga nadakpan ginkilala nga sanay Marcelino kag Mark Caralias, 30 anyos, lunsay legal sa Pangidaron, Mike Brasona, 39 anyos, Arthur Quizon, 39 anyos, samtang nakapalagyo naman si Gerald Marcy, legal sa Pangidaron, tanan pumuluyo sa mga syudad. Sa pagpanguna ni Police Major Mark Angelo Junco, ang hepe sa San Carlos PNP, ang mga nadakpan na kumpiskahan sang balor 20,000 pesos sang ginadumalian nga droga. Nakuhaan naman sang 357 pistol si Mark Caralias. Preso na karon sa custodial facility sang San Carlos PNP ang mga nagkaladakpan. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang new normal ang paghalong sa aton ikayang lawas ang aton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid sa karon. Yari na i-rekomendar ko sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap, kag chemical-free ini mga ka-aksyon, kag very mild sa aton nga lawas. Pwede man magamit ini bilang feminine wash, pwede mausar as shampoo para sa kaspa, sa may mga punggo dira, may mga body odor, kag iban pa nga skin diseases, pwede gid magamit ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen, bisan sadto pa man, ginagamit na naton o kung sang aton mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. So magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon sa Bacolod, mabakal ini sa Huacong Stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drug stores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa aton mga ka-aksyon, di kawaman natin ining mga respiratory diseases bala, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, kay base kung may amo kasi ni gani, kalabanan, i-swab test ka, kag i-quarantine, di gali, ordinaryo mo lang ina nga ubo, sipon, o trangkaso, so likawan natin ina. Kag para dira, ginarekomendar natin sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaran ni sa vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Gagabalom lang kamo mga aksyon yaning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Nakabato na sang international award dito sa Estados Unidos. Gintagaan pa ni 5 ka tuig yang expiration period sang Food and Drug Administration dito sa Estados Unidos.
Suno sa pagtuon sa Kentucky University ang Dr. Arfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Arfred's Pure Mangosteen nga tea ang mabakod ini nga immune booster. Nagapabakod sa aton lawas para hindi kita matapikan sang balatian. May B complex pa rin siya. Ang B1 para sa aton reflexes o nerve, ang B6 para sa aton baga o kung pabakod sa aton lungs para hindi kita matapikan sang ubo, kag ang B12 para sa maayong absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon sa vitamin C, pure kag organic, wala sang preservative, himo sa pure mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, malapit na sa 23,000. Samtang ginaduso nga anti-terrorism bill, pirma na lang sang presidente ang kinahanglan para nga manginlayi. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Live. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Naka-record sang 518 ka panibago ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas ang Department of Health. Kagaron yara na sa 22,992 ang kabilugan nga kaso. Sa COVID-19 Bulletin number 87, ngayong pagwa Hunyo 9, ang 518 ginabugusan sang 280 ka fresh cases, kag 238 ang late cases. Ginanunsyo man sa DOH ang 99 ka recoveries, kang total recoveries nagdangat na sa 4,736. Nadugangan sang 6 ang napatay, kag 1,017 ang death toll sa karon bangod sa COVID-19. Pirma na lang ni Presidente Rodrigo Duterte ang kinahanglan agud mangin isa na kalayi ang anti-terrorism bill. Ginkumpirma ni Senate President Vicente Sotto III nga ginpirmahan na nila ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang tagsa-tagsa ka bersyon sang hagna. Kapon sang aga ginpadala sa Malacañang ang hagna para sa pirma ni Presidente Duterte. Madumduman nga ginpakamalaot sang nagkalainlain nga progresibo nga grupo ang nasambit nga hagna. Ginpasiguro naman sang Philippine National Police nga wala sang idugang nga poder sa ilahanay sa idalom sang kontrobersyal nga anti-terrorism bill. Suno kay PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, mayara ini sa mga safety nets agud masiguro nga hindi ini malapas. Duang pa ni Gamboa, ang publiko mahimo magkapalambot sa korte angon sila reklamo sa tiyon nga hagna mangin isa na kalahi. Sang nagligad nga semana, ginpahigman sang Armed Forces of the Philippines nga wala man sang panibago nga poder nga ihatag sa ila sa tiyon nga manginlayi na ang ini nga hagna. Ginaduso ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang investigasyon sang Senado anggot sa pagdamo sang peke nga Facebook account sa mga estudyante, government officials, media, kag iban pa nga netizens. Si Pangilinan ang nag-file sa Senate Resolution number 444 kag nagpalayag kun bala kinahanglan nga amyendahan ang Cybercrime Prevention Act of 2012 kag ang posibilidad nga i-regulate ang social media platforms nga nagasunod sa pulisa nga nagarespeto sa kinamatarong kaghilwayan sa mga Pinoy base sa konstitusyon. Suno pa kay Pangilinan ang pagdamo sang peke nga Facebook account ang natabo matapos nagdamo ang nagapakamalaot sa ginaduso nga Anti-Terrorism Act. Sa karon, pirma na lang ni Presidente Rodrigo Duterte ang kulang. Una na nga nagpagwa sang statement ang Facebook nga nagapanawagan sa publiko nga padayon i-report ang mga peke nga account. Ginpahayag naman sa National Privacy Commission o kung NPC nga ang paglapta sang fake account sa Facebook ang peligroso. Ilabi na kung ang account ang gingamit nga wala sang authorization. Sunod kay NPC Commissioner Raymond Liboro, tama ka unusual ang natabo karon sa hinali ang pagsaka sa karamon sa mga fake accounts. Duwang pa ni Liboro, parte na sa nakatabo sa Facebook ang mga impostor account. Apang ining pinakauna nga naka-eksperyensya sa ang komisyon sang tama kadamo sang ginbiktima. Palayag pa ni Liboro nga ang mga suspetsado angon sa pagdamo sang fake accounts mahimo nga matrace kag pasabton sang nagakaigo nga penalidad. Nag-donate ang gobyerno sa Estados Unidos ang 1.1 milyones dolyares o 54.8 milyones pesos nga sustainment supply sa Bureau of Fire Protection National Headquarters sa siyudad sa Quezon. Sunod kay US Embassy sa Manila, inipaagi sa Defense Threat Reduction Agency o kung DTRA. Dugang pa sa embahada nga makabulig ang supplies para masabat sa BFP ang mandato bilang Chemical, Biological, Radiological and Nuclear Response Agency sa Pilipinas. Sa nabaluan ng BFP sa ka-primary agency sa pungsod nga nagapatigayan sang decontamination kag response activities sa tunga sang paandam sang COVID-19 pandemic. Gin-report naman sa Department of Health nga may panibagong healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa datos ng ahensya, nagsaka na sa 2,741 ang kadamuon sang medical workers nga nagpositibo sa masakit tubto binisang Hunyo 8. Sa amo ang kadamuon, 1,111 ang aktibo ang kaso, sa din 123 ang asymptomatic, 987 ang mild, kag isa ang may severe condition. Yara naman sa 349 ang non-medical staff nga napektuhan sang masakit. Nagapabilin sa 32 ang patay sa medical workers tungod sa COVID-19. Yara sa 64 ang bago nga recovery sa COVID-19 sa mga Pinoy nga yara sa iban nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs tubtob Hunyo 9, nagsaka na sa 2,295 ang overseas Filipinos
nga naka-recover sa balatian. Yara sa 5,401 naman ang nagpositibo sa mga Pinoy halin sa 51 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon 2,726 ang paday nga nagapabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Siyam naman ang napatay rason nga yara na sa 380 ang COVID-19 related deaths sa mga Pinoy abroad. Hataga naman sa alternatibong pangabuyan sa gobyerno ang mga jeepney drivers nga naduraan sa trabaho tungod sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, magluwas nga mangin contact tracers sa mga tao nga nagka-close contact sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ginatunan man sa Department of Transportation nga gamiton sa delivery service ang mga jeepney drivers. Ginpasiguro man ni Roque nga malakip sa second tranche sa Social Amelioration Program ang mga jeepney drivers. Palayag pa ni Roque nga nagpadayon na ang modernization sa mga jeep agud masunod ang new normal tungod sa COVID-19. Sa bahin ni Trade Secretary Ramon Lopez, ginpahig sini nga may mga programa nga ginplastar ang gobyerno agud nga mainganyo ang mga jeepney drivers kag operators nga himuon moderno na ang mga pampubliko nga mga salakyan. Ginpasiguro sang Malacañang nga mas mangin maayo na ang pagpauli sa pungsod sa mga overseas Filipino workers nga naapektuhan sa COVID-19. Sunog ang Presidential Spokesman Harry Roque, initungod ginbuksan na ang nagkalain-lain nga airport sa Pilipinas. Dugang pa ni Roque nga may mga PCR testing facilities nga malapit sa Clark, Pampanga, sa Cebu kag Davao kon sa diin pwede maka-swab test kag magpa-quarantine ang OFW. Ginbag uman sang Interagency Task Force ang guidelines kag ginpanugutan ang mga employment agency nga magpili sang kaugalingon nila nga laboratories para sa madasig nga proseso kag pagwa sang resulta sang COVID-19 test. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa aton mga ka-aksyon, nakahibalo ka mabala nga sa sini nga panahon, importante gyud nga aton halungan ang aton nga ikaayong lawas. Sagud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang aton kinahanglan. Yari na ang Sunzone Plus Gold. Ang Sunzone Plus Gold mga ka-aksyon, mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Bangon bayara ini sa extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo ini nga makabulig bulong batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunzone Plus Gold, mabakal sa mga butika. Inyong ipamatiyan na aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,